basketball, mga expensive yung mga event. So, i-avoid gina, mga padalan, mga pamisa, mga gagmay-gagmay lang ng mga gasto-gasto. Kaya kabudlay man karon nga makita kita sa DILG, tapos siyempre madamo gina mesa, madamo ma-question, but hindi pwede gid katama kay may crisis kita. Ang amon nga dan pista, gasto kami tag 2 milyon. Sa pista namon, karon ma-question kita kabudlay may crisis kundi ipanghatag na lang nato nila sa mga drivers. Last year nagpo. So galabot kami 2 million. So subong di personal pamisa gamay-gamay na lang siguro wala na ng mga dinner. Jutay na lang siguro kasi maggasto kami na mga 100,000 o 50,000 so kina-avoid na namon kasi may ara nga verbally instruction sa aton nga presidente. So dapat magpanggi kita aware gid kami sa instruction sa nga presidente, and then siyempre ang kwarta mas mayo siguro panghatag sa mga drivers sa mga motorcycle driver, sa mga jeepney driver. So kami ka-focus sa panghatag sa mga bugas kung ano nga mga relief goods matag namon. Madayon ang fiesta pero simple lang. Simple lang yan. Ano yung schedule sa fiesta? May 15, 16, 73 days yun ang celebration isang San Isidro Labrador. So, ang simbahan, nag-coordinate man siya mo, nga kung ano ang mabulig naman. Kasi sila man ay nag-gasto, no? Gabulig lang kami. Ang barangay, may assistance sa mga drivers. Gaplano kami, kiti crisis mo. Ano yan? Fuel. Fuel ang amon. Hatag coupon. Fuel na lang, pagwa kami coupon, no? Fuel sa 5 liters. Naka-umpisa na ako, nakahatag na ko 10 liters, 10 liters eh. So, kay kadamo, so ginaisip naman subong para nga maghatag kami sa subsidy sa fuel sa mga tuda, sa mga tricycle drivers, no? Sa mga jeepney lang, tangob. Jutay mo lang. Jutay mo lang siguro mga 200 to 300. So gamay mo lang siya. I-compare sa mag-celebrate sa pista. Ilang pondo ginagawa sa fuel? So subong na deliberation po namon sa akong council. Kaya ginaisip ginamon na pila ang mga motorcycle drivers namon, association. Duwa mo lang na association and sa amon jeep ni jutay mo lang gabiyahe. Na traditional tangob jutay mo lang. So ginaisip namon sa subong. Supposed to be, basta pagwa kami guro 10 liters siguro. Per driver. One time na ninyo. Nataon namon, pero basta pwede maka 2 times, pwede. Iti ang barangay may kwarta man eh.